Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Paggamit sang face shield, liwat nga gina-recommend sa isa ka eskwelahan sa pagbalik sang in-person classes sa Agosto. Yari ang report. Kadaman sa mga pampubliko nga eskwelahan ang hindi makasarang sa pagbakal sa mga plastic barriers sa mga armed desk sang classroom. Gani sa baylo nga plastic barriers, gina-recommend ni Reggie Lachica, principal sa Estefania Elementary School, ang liwat nga paggamit sang face shield sa mga estudyante sa pagbalik man sang in-person classes nga magasugod sa Agosto 22. Para kay Lachica, dako man nga bulig ang face shield, agud bisan paano makitaan sa mga manunudlo ang facial expression sa mga estudyante, ilabi na sa mga class recitations. Dapat ang bata may ready gid siya permi nga face shield pagid face mask. Should kinanglan ang makita sa teacher kung isa sa mga pronunciation daan kinanglan makita ang mga grade 1 teacher makita mo ba paano kinanglan gid ang itsura nga makita si learner ma-shift siya from using of face mask into facial. Okay. Ano na lang ta, ma-request na lang ta sa parents nga to always ready with hindi man siya daw mandatory. Hindi siya mandatory, pero we will explain to them sang ka-importance na kahit mismo si learner naghambal nga gusto na gid nila makikita kay ma'am. Sa advocacy meeting sa eskwelahan, ginpabutyag man sang pamunuan sang bulutuan ang kakulang sang classroom kag manunudlo. Gani kasubong sang nagliligad nga school year, liwat man nga bagapatuman sang 2-session classes sa mga manunudlo agud ma-accommodate ang kadamuon sa mga magabalik sa eskwela nga estudyante. Si DepEd nag-require sang pag-prepare sang kada school sang learning recovery plan amo siya na-embody nila kung paano na siyang mga learning gaps nga ito makupapan. Sa atong di Estefania, embodied sa atong learning recovery plan ang may araw tada nga numeracy kag reading program nga i-implement. That's why nga sa primary grades, grades 1, 2, 3, part na siya sang class program ang reading program kag numeracy program. Pinaagi man sa Brigada Eskwela, ginahaylo sang Department of Education ang mga komunidad para bombuligan ang mga estudyante kag manunudlo sa eskwelahan. Sa pagbalik sang in-person classes, liwat man niya igapatuman sang DepEd ang Mental Health and Psychosocial Support Program agud mapahagan-hagan ang kabudlayan sa mga estudyante sa natalana nga transisyon. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.